Ngayong adlaw sa inyo mga utod kag mga kabyanan ko kay Ginoong Jesucristo sa subong adlaw among adlaw sa Miyerkules petsa 11 sa bulan sang Oktubre tuig 2023. Sa subong adlaw mga kabyanan kag mga utod ko kamo ang akon nga gina-welcome sa aton subong programa sa aton magamay nga ministeryo diri sa social media sa subong nga adlaw sa tagsa ka Miyerkules nga mo ang Hiligaynon Catholic Bible reading. Akon gid kamo gina-welcome kag akon kamo ginaabi-abi sa subong nga adlaw labi na gid sa aton mga kauturan nga mga Ilonggo labi na gid diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo man sa probinsya sang Guimaras sa nasakupan sang Archdiocese of Haro agamo man sa aton mga kauturan dira sa probinsya sang Capiz kag sa bilog nga syudad sang Rojas sa nasakupan sang Archdiocese of Capiz. Ginawelcome man naton ang aton mga utod kag mga kabyanan nga nagapamati kag nagalantaw sa aton sa dira sa may bilog nga banwa sang Kalibo ug probinsya sang Aklan dira sa nasakupan sang Diocese of Kalibo. Agamo man sa aton mga kauturan nga dira sa may probinsya sang Antique, labi na gid dira sa may banwa sang San Jose San Jose de Buenavista, no? Dira sa nasakupan sang Diocese of San Jose de Antique. Man sa aton mga kauturan, gina-welcome naton ang aton mga kauturan sa mga utod dira sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Sa tatlo ka mga nasakupan sa mga diocese sang Bacolod, San Carlos kag Kabangkalan. Man sa aton mga kauturan dira sa bahin sa Mindanao sa probinsya sang South Cotabato kag syudad sang Coronadal diya tagamuman dira sa probinsya sang Sultan Kudarat labi na sa syudad sang Tacorong kagamuman sa probinsya sang Sarangani nga mga kauturan naton kag mga kaabyanan nga mga Ilonggo nga yara dira sa nasakupan sang Diocese of Marbel. Kagamuman ginawarkaman naton ang aton mga kauturan kung mga utod kag aton mga kabyanan nga mga Ilonggo nga mga overseas Filipino workers nga nagalantaw ag amuman sa mga kauturan naton nga nakaintindi gid no sang pulong nga Hiligaynon sa bisan diin ka man nga bahin sa aton lungsod Pilipinas. Sa subong adlaw mga kabyanan kag mga utod isa naman ka kapitulo sa gihapon ang yari pa kita sa libro sang Exodo on Exodus, no? Sang nagligad nga Miyerkules man sa nagligad nga semana ang aton man nga ginbasa ang Exodo kapitulo 31 sa nagligad nga semana kag aton man nga ginhatagan sang kahulugan kung ano ang mga ginabuot no sa among ayadto nga mga kapitulo sang libro sang Exodo. Gani di na naton pagpadugayon pa sugod na naton ini ang atong programa sa isa ka malipot na pangamuyo. Pangamuyo antes magbasa sang santo sa kasulatan ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesukristo, amon agalon, ikaw ang dalan, kamatuoran, kag ang kabuhi. Itugot nga makatuon kami sang imo kaalam. Paagi sa pagpangabudlay ni San Pablo nga apostol ug sang simbahan katoliko, ipadala ang imo Espiritu Santo sa pagtudlo sa amon kag magpahanumdum sa amon sa imong mga ginpang tudlo. Amen.
Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So mato mga kabayanan ang atong malipot nga pangamuyo kag yari na ang aton nga aton nga pagabasahon sa subong hapon adlaw nga ini, no? Sa Hiligaynon Catholic Bible reading nga mo ang Exodo kapitulo 32. Ang pagkatapos ini sa naton basa mga kabayanan kung mautod ko ang aton nga nantawon kung anong ang iyang kahulugan suno, no? Sa ginkuhaan ko nga Bible commentary na nungod sa sining aton nga pagabasahon nga Exodo kapitulo 32. Gani mga kabayanan, pagasugod na naton Exodo kapitulo 32, ang tinday nga baka nga bulawan. Sang matalupangdan sa mga tawo nga si Moises nagdugay sa ibabaw sang bukid kag wala magdulhog. Nagtipon sila sa palibot ni Aaron nga nagsiling sa iya, dali himui kami sang Dios nga magapangulo sa amon, kay wala namon mahibali kung ano ang natabo sining tawo nga si Moises nga nagpagwa sa amon gikan sa Ehipto. Nagsiling siya aron sa ila, panguhaan ninyo ang bulawan nga mga aritos nga ginagamit sang inyong mga asawa, sang inyong mga anak kalalaki, kag sang inyong mga anak nga babayi, kag dalhan ninyo diri sa akon. Gani ginkuha sa mga tawo ang ilang mga aritos nga bulawan, kag gindala nila ini kay Aaron. Gintipon niya ang mga aritos, gintunaw kag ginbubo sa hormahan, kag sa sini naghimo sila sing tinday nga baka. Ang mga tawo nagsiling, O Israel, amo ini ang aton Dios nga nagpagwa sa aton gikan sa Ehipto. Sang pagkakita sini Aaron, nagpatindog siya sing altar sa atubangan sang tinday nga bulawan. Dayon nagpahibalo siya nga nagasiling, buwas magasaulog kita sing piyesta sa kadungganan sang Ginoo. Aga pa sa madasol nga adlaw, naghalad sila sa mga sapat nga ilaging sunog, ag mga sapat nga halad nga paghiusa. Ang mga tawo naglingkod sa pagkaon ug sa pag-inom, pagdayon nagkinalipay sila. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, dali-dali ka pag magdulhog, kay ang imong mga tawo maging pagwa gikan sa Ehipto naghimo sing malaot nga butang. Madali lang nila ginbayaan ang mga pagsulundan nga akong gintudlo sa ila. Naghimo sila sing isa ka tinday nga baka gikan sa tinunaw nga bulawan. Pag ginsimba nila ini, na nagdulot sing mga halad sa sini, nagsiling sila, O Israel, ini ang imo Dios nga nagpagwa sa imo halin sa Ehipto. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, nakilala ko nga ini nga mga tawo matig-asing ulo. Karon sa imo pahanugot, papason ko sila sa akong nagabalingaso nga kaakig. Dayon ako magahimo sa imo kag sa imo mga kaliwat nga mangin-isa kadako nga pungsod. Pero si Moises nagpakiluoy sa Ginoo nga iya Dios, nga nagasiling, O Ginoo, nga abala magsilabo ang imo kaakig sa sini nga mga tawo, nga imo ginpagwa gikan sa Ehipto sa dako ang kusog kag gahom.
Nga bala nga hatagan mo sing kahigayunan ang mga Ehiptohanon sa pagsiling, ginpagwa niya sila sa Ehipto, nga may malain nga tinatuyo sa pagpatay sa ila sa mga kabukiran o sa paglaglag sa ila sing bugos. Gani, hindi pagpadayuna ang imo nagabalingaso nga kaakig. Magbaylo kasing huna-huna, kag hindi paglaglaga ang imo mga tawo. Dumduma ang imo mga alagad nga si Abraham, si Isaac kag si Israel, kag kung ano ang imo ginsaad sa ila, nga nagpanumpa ka sa imo kaugalingon nga ngalan, ka nagsiling sa kada isa sa ila. Hatagan ko ikaw sa mga kaliwat, subong kadamo sang bituon sa langit. Ihatag ko sa imo kaliwat ang bugos nga duta, nga akong ginsaad nga manginila ini sing dalayon. Gani ang Ginoo nagbaylo sa iya huna-huna, kag wala niya ginula ang kalaglagan nga iya ginsiling sa iya mga tawo. Si Moises nagbalik nga nagdulhog sa bukid, nga nagadala sang duha ka malapad-lapad nga bato sa kasugtanan nga nasulatan sa pihak kag pihak. Ini ginhimo sang Dios kag ang mga sulat sinulat sang Dios nga ginsinsil sa mga malapad-lapad nga bato. Nakabati si Josue sang pagsilinggit sa mga tawo, ang nagsiling siya kay Moises. Nabatian ko ang kinagahod sang inaway sa kampamento. Si Moises nagsiling, ina nga ginahod, hindi singgit sang pagdaog, o kung ginahod sang paglalaw tungod sang pagkalutos. Ang ako nabatian, amo ang gahod sa mga pagkinanta. Sang malapit na si Moises sa kampamento, pag nakita niya ang tinday nga baka kag ang mga tawo nga nagasinaot, naakigid siya. Ginpusdak niya ang mga malapad-lapad nga bato nga iya ginadala kag nabuka ini sa kunsaran sang bukid. Ginkuha niya ang tinday sang baka nga ila ginhimo. Ginsunog ini, ginbukbuk ini subong sang pulbos, kag ginsabwag niya sa tubig. Dayon ginpainom niya ini sa mga tawo sang Israel. Nagsiling siya kay Aaron, ano bala ang ginhimo sini nga mga tawo sa imo? Nga imo sila ginpahimo sining dako nga sala. Nagsabat si Aaron, Sir, hindi ka magkaakig sa akon. Naibalaan mo kung daw ano ang huyog sini nga mga tawo sa paghimo sing malaot. Nagsiling sila sa akon, himuy kami sing isa ka Dios nga mga pangulo sa amon. Kay wala kami makahibalo kung ano na ang natabo sa sini nga tawo nga si Moises nga nagpagwa sa amon halin sa Ehipto. Ginpamangkot ko sila, sino bala sa inyo ang may bulawan? Ginpanguha nila ang ilaalahas nga bulawan, kag ginhatag sa akon.
Ginhaboy ko ini sa kalayo kag nahimo ini nga tinday nga baka. Nakita ni Moises nga ang mga tawo nagapinatuyan kay ginpabay-an sila ni Aaron sa pagsimba sa Dios-Dios. Walay sapayan sang katalagman gikan sa ila mga kaaway sa ila palibot. Gani si Moises nagtindog sa pertahan sang kampamento ka nagsinggit. Ang bisan sino nga luyag magbuylog sa Ginoo, magkari siya sa akon. Ang tanan nga mga libinhon nagtipon sa palibot niya, nga nagsiling siya sa ila. Amo ini ang ginasiling sang Ginoong Dios sang Israel. Ang tagsa-tagsa sa inyo magtaklos sang iya espada. Paglibutan ninyo ang bugos sa kampamento halin sa sining nga perta pakadto sa isa. Pagpamatyan ninyo ang inyong mga utod nga lalaki, ang inyong mga abyan, kag ang inyong mga kasilingan. Gintuman sa mga libinhon ang ginsugo ni Moises sa ila, ug sa sina nga adlaw 3,000 ka mga tawo ang nagpalamatay. Si Moises nagsiling sa mga libinhon, karon nga adlaw ginhalad ninyo ang inyong kaugalingon subong mga pari sa pag-alagad sa Ginoo. Paagi sa pagpatay sang inyong mga anak nga lalaki kag mga utod nga lalaki. Gani ang Ginoo nagbendisyon sa inyo karon nga adlaw. Sa madasol nga adlaw si Moises nagsiling sa mga tawo, nakahimo kamo sing dako nga sala, pero karon matukad ako liwat sa bukid, pakadto sa Ginoo. Ayahan matigayon ko ang kapatawaran sang inyong mga sala. Nagbalik si Moises sa Ginoo ka nagsiling, Abaw, dako gid nga sala ang nahimo sini nga mga tawo. Naghimo sila sing isa ka Dios nga bulawan para sa ila kaugalingon. Pero karon kun mahimo patawara ang ila sala. Kun hindi ginaampo ko nga panasa ang akong ngalan sa libro nga imo nasulat. Ang Ginoo nagsabat kay Moises, ang ngalan sang nakasala batok sa akon, amo ang panason ko sa akong libro. Karon lakat pa, panguluhi ang mga tawo pakadto sa duog, naginsiling ko sa imo. Dumduma nga ang akon anghel magtuytoy sa imo. Pero kung ako magsilot, silutan ko sila tungod sang ilang mga sala. Ang Ginoo nagpadala sing balatian sa mga tawo tungod kay nagpilit sila kay Aaron sa paghimo sang tinday nga baka. So mga kabiyanan ka mga utod ko, amo ini ang tinday nga baka nga nahuman sa Pulawan nga ginpahimo sang mga Israelinhon sa kay Aaron sang si Moises ang yara pa didto sa bukid, no, sa ibabaw sang bukid. Kagamuyad to mga kabiyanan ko mga utod ko kay Ginoong Kristo ang pagbasa naton sang Exodo Kapitulo 32. Mga kabiyanan ko mga utod ko, ang Exodo Kapitulo 32 nagapatuhoy sa kasalanan ang kung sa diin ang ini ang ginhimo sang mga Israelinhon batok sa aton Ginoo. Bangod kay natak-an sila nga maghulat sa kay Moises, no, sa pagpanaog niya
halin didto sa ibabaw sa bukid. Gani nga ang mga Israelinhon ang naghimo, no, naghimo sila sa isa ka tikang nga kung sa diin ini mga kabayan ko mga utod ko ang nagdulong sa ila kalaglagan, no? Kag bangod sa paghimo nila sang Dios-Dios, ah, ila nga ila ginsimba, ginhalaran, no? Agong sa diin sa tubangan sa sini nga Dios-Dios nga ini sila pa ang hiwat sang pagkinasadya, sang pagkinalipay, kag ang iban pagid nga mga ah, pagginawi nga tuman kahigko sa mata sang Ginoo. No? Mga kabyanan kag mga utod ko. So yari karon mga kabyanan kag mga utod ang isa ka komentaryo, no, na nahanungod sa Exodo Kapitulo 32 nga kung ginkuha sa Biblia ng Sambayan ng Pilipino, no, nakatagalog ini siya, pero akon nga ginlubad sa Hiligaynon, no, agud nga inyo nga maintindihan. Ang Exodo Kapitulo 32 nagasaysay, no, suno sa Biblia ng Sambayan ng Pilipino, nagasiling nga kung paano naglapas si Adan sa ginsuguran, amo man ang Israel matapos ginbaton ang kasuguan. No? Subot silingon mga kabyanan kag mga utod ko, ang ginhimo nga kasalanan sang banwang Israel ang compare o kung ginakumparar kag may ara gid sang tawag nga pagkapareho sa natabo man sa kay Adan, no, ang unang tawo nga gintugas sang aton mahal nga Dios sa unang tiyempo, no? Kay kung aton man nga balik-balikan ang libro sang Genesis, no, ang kasaysayan sang unang nga tawo nga si Adan kag sang iya asawa nga si Eva, mga kabiyanan ka mga utod ko, sila nga duha ang nakalapas, no, nakalapas sa ginamando sa aton Ginoo, kag ang ginamando sa aton Ginoo nga hindi sila magkaon sang kahoy o bunga sang kahoy sang ihibalo sang malain kag maayo. Pero apang kay ginsugyot sila sang manog, no? Pag ang ina nga manog nagpakuno-kuno siya sa amo ng asapat, kay amo ang manog nga ato, amo ang yawa, no? Si Satanas kung sa diin ginsugyot niya si Eva una, kag bangod kay nasugyot niya na si Eva mismo amo man ang nagsugyot sa iya bana nga si Adan. Gani mga kabayan ka mga utod ko, ang natabo kay Adan kag ang natabo nga pagpakasala sang banwang Israel sa atubangan sang Ginoo ang may pagkapareho. No? Kay ginahambal dire nga matapos nga ginbaton, no, sang banwang Israel ang napulo ka sugo nga ginhimo o kung ginmando sang Ginoo sa ila, dire na kag sila gid ang unang naglapas sini, no, kay kung aton lang tawon sa napulo ka sugo sa aton Ginoo, ang una-una dira is wala sang iban nga Dios
magluwas sa akon. Kag ang Ginoo lamang amo ang pagasimbahon kag pagaalagaron, no? So diri mga kabayan kag mga utod ko, ang banwang Israel amo gid ang una nga naglapas, no, sa una-una gid nga kasuguan sa napulo ka sugo nga ginhatag sa ila sang Ginoo didto sa bukid sang Sinai, no? Gani, no? Ano ini ang butsilingon mga kabyanan kag mga utod ko, no? Ginahambal sa pagpadayon, nagsugod na ang mabudlay nga pag-upod sang Israel kag sang iya Dios nga nagapaandam, nagasilot kag pagkatapos nagapatawad, no? Subot silingon mga kabyanan kag mga utod ko, ang pag-upod sang banwang Israel kag sang Dios ang nagkalamat na, no? Amo na siya ang butsilingon, no? Kay bangod nga nagkalamat na, no? Hindi man naton masiling nga hindi man naton mabasol ang Ginoo, no? Kay bangod nga sa una pa lang daan sa paghatag niya sang napulo ka sugo didto sa bukid sang Sinai sa mga tawo sa sang Israel, nagpaandam na siya daan, no? No? Gani kay bangod nga wala nila ginpati ang paandam sang Ginoo, ang natabo nga ginsilutan sila, no? Kag sang ulihi sila man ang ginpatawad, no? Dira makita nyo na karon, no, nga kinabatian nyo man dito nga si Moises nagpakiluoy sa mahal nga Dios nga hindi lang niya tani, no, pagpapason kay gusto gid sang Ginoo nga papason niya ang bilog nga banwang Israel nga iya gin pagwa gikan dito sa pungsod sang Ehipto. Pero bangod kay ginpahanumdom siya ni Moises, no, sang iya saad, no, nga iya ginhimo sa tunga nila ni Abraham, ni Isaac kag ni Jacob, nakamasiling naton nga kung aton ibutang sa aton nga tawhanon, no, nga balatsagon kag siyempre sa aton paginawi, no. Just example, nag-ugdaw pero didto nakamarasmas ang Ginoo nga ay hindi gali pwede na ako ni nga basta-basta na lang nga papason ining mga tawo nga akong ginpagwa nga akong ginpili didto sa Ehipto, kay bangod nga naghimo ako sang kasugtanan sang saad sa ilang mga katigulangan, no. So didto nadumduman sang Ginoo ang saad nga iya nga ginhimo sa tunga na nila nanday Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, no? Gani nga sang ulihi man sila man ang ginpatawad. Pero ato man panumdumon mga kabayan ka mga utod ko nga ang Ginoo nagasilot man, no? Mambal nila bla nga matuod nga ang aton Ginoo maluluyon, pero ang aton Ginoo man ang nagasilot, no? God is merciful, but God serves justice, no? Ug silingon nagasilot siya kay gasilot siya tungod sa mga sala nga aton man nga nahimo, no? Kagamo man ini ang ginhimo niya sa iya banwa nga pinili nga amo ang banwang Israel, no? Ano nga silot ang kuan nila ginhimo niya pagi kay Moises, no? Ginpapili sa mga tawo ginpapili ni Moises sa mga tawo, mga Israelino, no? Mga kabiyanan ka mga utod ko, nga kundiin sila maside, no?
kung gusto pagidlan nila magsunod sa Ginoo o kung hindi na, no? Gani ang una-una gid nga nagsabat sa to ang mga kaliwat ni Levi, no? Amo ning mga pari nga ini, no? Sang panahon ni Moises kag ni Aaron kung sa diin sila ni ang nag-aalagad sa aton Ginoo sang amo tong panahon, no? Agani sa mando man sang aton Ginoo sa paagi man sa kay Moises ginhambal sang Ginoo nga pamatyon nila ang ilang mga utod nga mga lalaki ug ang ilang mga kasilingan nga kutob no sa mga nagsimba kag nag-alagad sa Dios-Dios nga tinday nga baka. Amo ni siyang silingon mga kabyanan, no? Gani padayon naton nagakahadlok si Moises sa unang kahigayonan sini ginapanumdum niya ang paggamit sa mga makahas nga mga pamaagi agud mapabalik niya ang Israel sa tadlo nga banas kag mangin responsable ang banwa, no? Amo ni ang ginhimo ni Moises. So ang iya to nga ginsugo niya ang mga libinhon mga pare ato nagapanumdum siya kung ang violence o kung ang makahas nga mga butang nga iya pagahimuon kung sa iya lang kung amo man lang ni ang pamaagi agud nga hindi sila magliko sang ilabanas, no? Pabalik sila sa tadlo nga alagyan at tadlo nga banas sang ila pagtuo di why not, no? Muna hambal ni Moises pero amo ini ang natabo, no? Aton padayonon apang nagligad ang mga tinuig kag wala untat ang pagpakasala sang banwa. Gani nangin kumbinsido ang mga propeta nga hindi bastante sa tawo nga yara sa duta. Ang isa ka kasuguan kundi isa ka bag-o nga tagipusoon nga iya ginakinahanglan. Subot silingon mga kabayan ka mga utod ko, tapos ni sang panahon ni Moises ni mga kabayan ka mga utod, nagligad ang mga tinuig, madamo ang mga tinuig ang naglipas, no? Nagligad. Kag ang banwang Israel, no? Ay inya makita niyo man sa aton nga pagpadayon sa aton nga pagbasa. Ang banwang Israel hindi lang sa tamuto nga time, nagpadayon mangid sila gihapon sa pagpakasala. Padayon man sila gihapon nga nagakalimot sa Ginoo, no? Ag nagatalikod, no? Pero padayon man sila gihapon nga ginasilutan, no? Pagpadayon man sila gihapon ginapatawad sang aton mahal nga Dios. Gani ang mga propeta sang amo man nga tion sadto, no? Nangin kumbinsido sila nga hindi bastante. It is not enough para sa tao nga hatagan lang siya sang sugo, banduan siya sang mga sugo nga dapat niya obserbaran, no? Because nga ang kinahanglan sang tawo isa ka matinlo nga tagipusoon agud nga hindi siya magpakasala, no? Gani sa aton man nga mga Kristiyano Katoliko ginaagda kita nga dapat kita mayara kita sang tagipusoon nga putli, no? Kag matinlo, no? Agud nga hindi kita makapakasala sa aton Ginoo, no? Kay kung aton lang tawon sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 man ang Ginoo nagasiling antion magaabot nga magahimo ako sing kasugtanan sa mga tawo sang Israel ug sa mga tawo sang Huda. So amo ni ang gina ambal gid sa aton mga propeta, no? Ini ti ang tawo oo obserbar man siya sa mga kasuguan pero may ara gid nga
kaisa, nagalisa, no? Waay nagapati, wala nagatuman, no? Muna siya. Gani, sa atong pagpadayon, diri naghambal ang mga Israelinhon nga himui kami sang Dios, no? Naghambal sa ginbasa naton, himui kami sing Dios nga magapangulo sa amon, no? Anong ginubot silingon sina? No, nga ginhambal mga sang mga tao dito sa Israel, no? Samtang sila ang nagahulat kag natak-an sila sa paghulat dito sa dalom sang bukid, no? Sa pagpanaog ni Moises halin dito sa putok-putokan, no? Ginahambal nga wala gid ginabaton sang mga Israelinhon si Yahweh nga Dios nga madamo sing ginapangayo kag nagapakig-away kag nagsugo sa ila nga sakupon ang lutang ginsaad. Subot silingon, wala gid nila yan, no, ginabaton sa mga mga Israel, no, sa mga Israelinhon no, sang una ang si Yahweh. Kati ang si Yahweh nga ini amo ni siya ang ngalan nga ila nga gintawag, no, sa mahal nga Dios Amay sa langit, no. So ining si ang mahal nga Dios, no, Dios nga Amay, si Yahweh, siyempre may bangod nga ginpagwa niya ang banwang Israel didto sa pungsod sang Ehipto. So may mga layi siya, may mga pagsulondan nga gintukod siya para sa ila, no? Iti ang purpose nga may mga pagsulundan ang Israel, no, nga ginhatag sang Ginoo agud nga magpangabuhi sila, no, within sa ginamando sang Ginoo. Mga kabiyanan ka mga utod ko. Kay bangod nga sila ang ginpagwa dito sa Ehipto. Pag dito sila sa disyerto, no? Sa Kamingawan kung sa madalom pangahiligay nun, amo na nga nagmando ang aton Ginoo sa mga pagsulundan nga dapat nila sundon. Iti ining banwang Israel, sangyara to sila sa disyerto, no, may mga pungsod ato sa ila palibot nga kung sa diin may ara na sila ya sang tawag nga mga pagsulundan, no, may mga layi na sila, may mga sahi na sila sa pagpangabuhi nga ila ginasunod. Pero ang banwang Israel nga ginpagwa sang Ginoo halin dito sa Ehipto kag yara dito sa disyerto ang wala pa sa mga pagsulundan. Tiyan mo na nga paano sila makapangabuhi isang matalunsay kung wala sila sa mga kasukuan, no? Wala sila ah, sing mga butang, no, nga dapat sundon, no? Agud nga hindi man sila masiling nga sa ilang mga katupad nga mga pungsod nga ay nagpakahuya-huya malang sila, no? So amo na siya mga kabyanan. So sa pagpadayon, luyag nila magbalik sa ila anay relihiyon nga mga piyesta lamang kag mga seremonyas ang ginapangayo, no? Ang ginhimo nila nga tinday nga ginhaklapan sang bulawan, no? Ah, ang tradisyonal nga laragway ni El, no? Nga amo ang Dios sa mga taga-Kanaan. Isa ka Dios nga sa kinaandan may maayo sing buot kag makalangit, no?
Isa sa ka Dios nga nagapamag-an sa balatsagon sa mga tumoluo nga nahadlok. So ano mo silingon sila mga kabayan ko mga utod ko. Um, Ining mga Israelita o ang mga tanga Israelinhon mga kabayan ko mga utod ko. Do hindi sila yung magsunod, no? Iti iluyag sang iban nga balik sila sa iladaan nga relihiyon, no? Anong relihiyon ina ng hindi ko magsala, no? Mga kabayan mga utod ko, polytheism, no? Ti ang ang tawag ni mga kabayan ko utod ko nalipat ako. Pero inang anay relihiyon nila ang ginapangayo man ni kung sila ang magselebrar no sa una is piyesta lamang kag mga seremonyas no ang ginapangayo. So muna ya ang tinday no mga kabayan ka mga utod ko nga ilaginhimo ang parehos gid no sa mga characteristics ni El. Mga ginhimo man sang nga Dios sa mga taga-Kanaan agud nga no do parehos man no sa ila nga puros lang piyesta, mga seremonyas lang ang ginapangayo. Way na sang iban no. Kag inabalang tawag ba lang ina nga mga Dios mga kabayan ka mga utod ko. Wala ina yan nag-exist. Wala ina yan nag-exist. O kung nagtuhaw diri sa kalibutan. No, hindi na yan sila mga dapat gasunod gid kun ano ang luya gid sang Ginoo. No? Ang ilay niya, maka may seremonyas lang nga gamay, no? Kag hmm, kag piyesta lamang okay na. No? Munang ilay yang nga gusto sa mga taga-Israel sa amo ni nga time, no? Ngani, hindi lamang sa paghimo sang isa ka imahe sang Dios ang ilan nangin kasalanan kundi labi na gid ang paghimo nila sang isa ka Dios nga nagakabagay sa ilaluyag. Ini man ang kasalanan nga ginahimo subong sang madamo nga mga tumuluo nga nagapakita sang isa ka relihiyon o espiritualidad nga mamag-an kag wala sing may nagakatabo nga pagkontrahanay sang isa ka tawo nga nagaobra para sa Dios. No? So amo ni siya silingon mga kabyanan. Um, mga kabyanan ka mga utod ko, ang Diyos nga amay, no? Hindi na naton siya masiling muanta siya sang isa ka imahe, no? Nga sa aton lang imagination hindi na pwede, no? Bangod nga aton mahal nga Dios, mga kaibigan ko mga utod ko, ang mayara sa ginatawag nga ihibalo, no? Nga kung ano ang sugo amo lang gid na, no? Muna siya mga kabayan ko mga utod ko. Okay. Sunod kita. Karon sa imo pahanugot, papason ko sila sa ako nagabalingaso nga kaakig. Dayon ako magahimo sa imo kag sa imo mga kaliwat nga mangin isa kadako nga pungsod, no?
Ano ba silingon sini mga kabyanan? Oh. Yasaysay diri nga sang magkulang sa katampad ang banwang Israel, isa ka pinasahi nga pamatuod sang iya katampad ang ginpangayo ni Yahweh kay Moises. No? Ginasiling sang Dios nga madali ini makahimo sang isa ka bag-o nga banwa gikan sa mga inapo ni Moises bilang kabaylo sa mga irresponsable, no? Di nahangpan gid naton, no? Kay bangod nga yara sa kaakig, um, ginsiling sa aton mahal nga Dios nga papason ko ning mga Israelita nga ini, no? Ining mga Israelino kiti pagi sa imo ya Moises ikaw gid ang himuon ko. No? Kung silingon mga kabyan mga kabaopod ko, ining mga taga-Israel sang amo ni natabo ning ila nag-commit sila sang amo ni nga sala mga kabayan mga utod. Inang do hindi sila magpati. Do hindi sila yung magpati. Amo na yung ila yung belief, no? Okay. Kaya lang yung mga kabayanan na subot silingon mga kabayanan kag mga utod ko balik kita no. Ang ginhambal sa iya sang Ginoo kay Moises nga papaso niya ang bilog nga banwa sang Israel, no? Kag halin kay Moises magahimo siya sang isa ka dako nga pungsod, no? Gani nga bangod nga matampad si Moises sa mahal nga Dios, no? Nakita sa mahal nga Dios kung ano siya katampad. Ginpangayo sang Ginoo ang pahanugot niya, no? Kag pero nahangpan ato ang ginapangayo ng ni Moises. Kung ano ang ginapangayo sang Ginoo sa iya nga apapaso niya gid ining mga tawo niya nga tawag ni nga iya ginpili, no? Kag ginpagwa didto sa Ehipto, no? Ay sa pagpadayon mga kabyanan apang nahangpan ni Moises nga hindi ini mahimo kag hindi gid nagakadapat. Hindi gid pagbawion sang Dios ang mga ginsaad niya sa Israel. So bal-an ni Moises, no? Nahangpan niya nga mga kabyanan ka mga utod ko nga hindi dapat, no, kag hindi gid pagbawion sang Ginoo ang saad niya sa banwang Israel. Kagamo man sa mga katigulangan sini nga amo sanday Abraham, Isaac kag kay Jacob, no? Okay, hanggang pagpadayon. Gani ang pagsakripisyo sang kaugalingon ang nakahanda kay Moises tubtob sa katapusan agud luwason ang mga makasasala nga ini. Subot silingon
Subot silingon mga kabyanan ng pani Moises kung anong iya role, no, sa Ginoo agamuman sa banwang Israel. Subot silingon ginpili ni Moises nga isakripisyo ang iya kaugalingon agod nga maluwas niya ang banwa. No, kay ang balito gani nga no sa aton nga pagbasa kaina nga mensionar to nga kung mahimo Ginoo kun amo malang ina panasa na lang ang akon ngalan nga nasulat sa imo libro. Pero ano ang basang Ginoo sa iya? Ang wala nakasala hindi ko pagpanason sa akong libro kundi ang mga nakasala lang. No? So maathag kung ano ang role ni Moises, mathag siya ko galingon kung ano ang iya role, ang rolyo niya sa Ginoo pagamuman sa banwa nga Israel, no? Now, padayon, hindi siya maghandom sa anuman para sa iya mga inapo, kaluwasan man o espirituhanon nga mga bugay, kung mapahamak man lang ang banwa nga nagbaton sang kasugtanan. But silingon, hindi siya magbaton, no? Mas maayo pa nga wala siya sing batonon, no? Siya kagamuman ang iyang mga inapo, mangin kaluwasan man ini o kung mga spirituanon nga mga bugay, no, mga spiritual gifts o kung salvation, nga ang kabaylo yung man lang sini mapahamak man lang ang Israel, no, nga ginpili sang Ginoo nga amo ang nagbaton sang kasugtanan. So maathag sa ano sa kaugalingon ni Moises nga siya tagtaytay lamang o kung sa aton pa intercessor taytay sang mga tawo kag sang Ginoo. Hmm? O aton padayon ng mga kabyanan, nagagwa nga nangin madinalag-on si Moises sa pagtilaw nga ini ag nabaton ang kapatawaran para sa Israel, no? So silingon mga kabyanan kang mga utod ko didto nagapakita nga wala gin baton sang Ginoo ang away gin baton ni Moises ang ginhambal sang Ginoo sa iya, no, nga plano sini bangod nga nakabaluman si Moises sang mahimo matabo, no, sa Israel, no. Subot silingon nagakabalaka man siya sa iya nga sa banwang Israel kung ano ang himuon sa ila sang Ginoo. Gani sa pagpadayon ginapahanugutan siya sang Dios nga magtindog sa tubangan sini agud pungga ng iya kaakig, no. Gani ko naton makita mga kabayan mga utod ko nga sa Salmo kapitulo 106 versikulo 23 naghambal nga gani ang nagsiling ang Dios nga iya laglagon ang iyang mga tawo. Pero si Moises nga iya pinili nga alagad nagpakiluoy sa Dios sa paglugpay sang kaakig sang Dios agud hindi sila malaglag. But silingon mga kabyanan ka mga utod ko, bangod nga si Moises mismo ang pagtaytay sa mga tao, no? Amo man sa mahal nga Dios, ang wala niya gin ginpugnan niya ang kaakig sini, no? Kaakig sa mahal nga Dios. Kag nagpakiluoy siya, no? Ginlugpay niya ang kaakig sang Ginoo. Agud nga ang mga tawo sang Israel hindi gid mapanas o kun malaglag. So amo na siya matsilingon mga kabyanan.
So, pagpadayon mga kabyanan, makita sa madamo nga bahin sang Biblia ang pagpatunga ni Moises nga may otoridad nga nagapangayo sa ngalan sang iya banwa. Kag makita man sa iya ang paunang nga laragway ni Jesus nga amo ang nagaisahanon nga tagpatunga. No? Kung silingon mga kabyanan ko mga utod ko, hindi lang ini ang isa ka bes nga kung sa diin nagpakiluoy si Moises sa banwang Israel, sa ngalan sang iya banwa, no? Sa ngalan sang banwa sang Israel. Kung naton lang tawon no sa mga masunod, si Moises gyapon ang kung ano man ang matabo sa Israel, siya ang ah, nagapatunga or intercessor, no? Kag diri man makita nga bangod nga siya ang pagpatunga between sa Diyos nga Amay kag sa mga tawo, makita naton no si Ginoong Hesus nga amo ang nagaisahanon nga tagpatunga. No? Okay, pagpadayon mga kabyanan, pagpanaog ni Moises, iya nabatian ang irresponsable nga sabat ni Aaron unsa diin ginabasol niya ang banwa, no? Nangin isa ka oportunista nga pari si Aaron nga luyag lamang magpalapad sang papel sa banwa apang iya man madali nga ginkalimtan ang misyon nga iya ginbaton halin sa Dios kag hindi sa banwa. Panumdumon naton nga ining si Aaron ang patron kag ehemplo sa mga pari nga Hudiyo, no? So abot silingon mga kabyanan ang mga utod ko ang ehemplo, no? Ano lang, balik ta na sa unang mga kabyanan ha. So sang nagpanaog si Moises halin didto sa bukid, ginsugiran siya niya Aaron nga igin pamangkot sa Aaron nga agin amo nga nag-amo ini, no? Tinasabat niya siya Aaron nga ti ini nga mga tao ni mga matig-anis lang ang mga ulo, no? Subot silingon ginbasol pa niya ang iyang banwa kay ti siya mismo gani nagpati man sa ilang hingyo nga nga maghimo sang tinday nga baka nga bulawan, no? O dira mo makita nga si Aaron ah pare siya. Pero wala niya ginaako ang iya nga accountability, no? Wala siya nagaano sa nga accountability kundi nga ibasol niya sa mga tawo nga amo ang nagsugo sa iya nga sila himuan sang Dios. O, diyan nyo makita mga kabyanan ha. Gani diri mga kabyanan sa mga utod ko nangin oportunista nga pare si Aaron. Gusto ni Aaron niya ti siyempre luyag man niya nga maghamot ang iyang ngalan, no? Palapad sang iyang ngalan, no? Palapad sang iya papel, no? Sa Israel. Amo na yung ginhimo ya. Pero nalipat siya, ginkalimtan niya ang misyon nga iya ginbaton halin sa Dios, no? Ngano alagaran niya ang tawo kag ang simbahan. Amo na siya mga kabyanan pag mga utod ko. Padayon. Panumdumon naton nga ini siya Aaron ang patron kag ehemplo sa mga pari nga Hudiyo. Kita mo? So diri mga kabyanan kung mga utod ko siya Aaron kuan siya patron siya kag example siya sa mga pari nga Hudiyo.
no? Then ang mga pari nga ini amo ang nagsulat sa mga pinanid sini nga libro kag nagahalong sa mga ginpanudlo ni Moises kag sila man ang nagauyat sa gahom ni Moises. No, masyabot silingon. Dapat mayara sila sing mapainubuson nga buot agud mahalad nila ang ila amay nga si Aaron bilang isa ka kinaandan kag makasasala nga tawo nga mga gawi sini hindi nagakabagay sa mataas kag tungganon nga posisyon. So silingon mga kabilang kung mga utod ko. Um, dapat ang ginhimo tani no ang ginahimo tani sa mga pari nga Hudiyo tani kaya sila sa mapainubuson nga buot no agud nga bisan paano mahalad nila ang ila amay nga si Aaron. Iti siya aron isa man lang katawo kag siyempre nagakasala man siya no nakakomiter man siya sa mga kasalanan no. Ay, gali ang mga pari niya no yung mga nagasunod sa iya mga kaliwatan ng mga pari dapat nila nga tani nga ipangamuyo no kag ihalad no ang pagkapari man ni Aaron. Okay, so pagpadayon mga kabyanan, para naman sa banwang Israel, hindi madali-dali nga mapanas nila ang ilang mga pagpakasala. So, sakto. Kung naton ibutang mga kabyanan sa aton mga sa aton konteksto ng mga Kristiyano Katoliko, ang sala nga aton na komiter ang hindi mapanas gid dali-dali, no? Hindi siya ma-erase, no? Gani amo ni siyang mga tawag nga stain of sin, no? Okay, mga kabiyang mautod ko, padayon kita. Para naman sa banwang Israel, hindi madali-dali, no? Okay, na mention na ni. Iti ko naton mga ng taon mga kabiyang mga utod ko, ang pagpakasala naton nga tawo, hindi dayon mapanas nga aton mga kasalaanan kung kita magpangayo sa patawad gid lang, no? Amo na gani sa aton na hambal ko naman ini nga kita nga mga Kristiyano Katoliko, kita ang ginaagda sa Sacrament of Confession, no? Sakramento sa pagkumpisar. Na kung sa diin ginakumpisar nato ang aton mga sala true sa pare, nga hindi sa pare ha, true paagi sa pare, no? Nga nagapalabot sang mga sala naton sa mahal nga Dios, no? Kag amo man mangod sa kaluoy man sa kaluoy sa ngalan sang kaluoy sang Ginoo, ang kaluoy nga halin sa Ginoo ginapaagi man niya sa pare kag ang pare mismo ang pare gid ang nagapatawad, no, in behalf sa aton Ginoong Jesucristo. Okay, balik kita mga kabyanan. Sa pagpadayon, wala nagaugyon ang mga pagsaysay nga ginbutang sa kapitulo nga ini. Sobot silingon ang mga
pagsaysay nga nakabutang sa Kapitulo 32 sang sining ah, libro sang Exodo, ang wala gid naga no, hindi wala naga ugyon no. Gani nga isa ka silot nakaangay isang balatian ang luyag ipalabot sa aton sa bersikulo 35 no. Eh kung aton mga kabyanan kag mga utod ng tawon nga ang Ginoo bangod nga nakasala sila sa bersikulo 35 mabasahan naton nga nagpadala ang Ginoo sang isa kakaangay nga balatian bilang silot no. Masiling man naton nga pwede maton masiling nga dugang nga silot sa ila. Iti amo nang ginhimo sa mga taga-Israel sa mahal nga Dios. Okay? Ginasiling man sa mga bersikulo 25 tubto 29 nga hindi tanan ang naulamid sa pagrebelde. Kung silingon mga kabyanan, kag mga utod ko, hindi tanan nga mga Israelinhon ang atawag naton nga nagrebelde sila. Nagsupak sila sa mando sa aton Ginoo. No? Gani nga mas matampad ang mga Levita nga angkan sa mga pare. Aginbuligan sila ni Moises, binbuligan nila si Moises nga liwat matukod ang iya gahom paagi sa pagpatay sa mga nakasala. Sumot silingon mga kabyanan ka mga utod ko. Diri ginapakita nga ang mga Levinhon, no, ang mga Levita, mga pare matampad gid or tampad gid sila sa Ginoo. Okay sila mga angkan gid sang mga pare. Kagamuto ginbuligan nila si Moises agud nga ang gahom sini sa pagpamuno sang Israel no ang liwat nga matukod. Okay? Ag isa pa paagi sa pagpatay sa mga nakasala. Okay. Sunod kita mga kabyanan. Karon nga adlaw ginhalad ninyo ang inyong kaugalingon subong mga pari sa pag-alagad sa Ginoo paagi sa pagpatay sa inyong mga anak nga lalaki kag mga utod nga lalaki. Gani ang Ginoo nagbendisyon sa inyo karon nga adlaw. No? So ginasiling diri mga kabyanan, no? Apang hindi naton pagpanumdumon nga ginabendisyonan sang Dios ang kalakasan. Kubot silingon mga kabyanan, hindi naton pag i-justify no o kung siling naton nga himuon naton valid reason ang kalakasan o kung ano yung tawag nga violence kay hindi gid ina pwede no. Basta atong pagpadayon mga kabyanan kung paano ginadayaw sang dinumaan nga teksto nga ini ang mga nagapili sa Dios sang may bug-os nga katampad ginapakita nila kung paano himuon kag paano ini ginahimo bilang tiyempo no. Kung naghulag sila sadto parehas ang dapat nga paghulag sa ika-20 ka siglo nagtaliwan na tani nga yara sa duyan pa lamang no. Ano siya mga kabyanan sa mga utod ko. Okay, duyan pa lamang ang kasaysayan sang
pagluwas. No? Madamo nga mga sa mga detalye sa sugilanon nga ini ang nagikan sa mga nasulat sang pinanid sini makaligad ang madamo nga mga tinuig. Dako ang impluwensya sa ila ang natabo sa santuaryo sa Betel kag Dan kun sa diin nagpahimo si Haring Jeroboam sang mga toro nga baka nga human sa bulawan bilang laragway ni Yahweh. No? Yan makita naton sa nauna nga libro sa mga hari, Kapitulo 12, versikulo 28. So, ba't silingon, ano na siya, ba't silingon mga kabiyanan? Though, dire lang doon nagsulit lang gid ang natabo sa aton nga tawag na. Dahil lang gid mga kabiyanan na. So balik kita mga kabiyanan ka mga utod ko. Ang natabo nga pagpakasala sa banuang Israel ang nasulit man sa panahon ni Haring Jeroboam, no? Isa iya pagpamuno nagpahimo siya sa mga toro nga baka nga human sa bulawan, no? Kag ining mga toro nga baka nga ini iya ginkabig nga ini larawan ni Yahweh. Kag malain pa mga kabiyanan ka mga utod ko, ginpabutang niya pa ini sa duha ka santuaryo didto sa Betel kag didto sa Dan, no? Kung aton ini mabasa sa nauna nga libro sa mga hari, Kapitulo 12, versikulo 28. So, diri makita naton nga si Haring Jeroboam dugin kopya niya lang, dugin sulit niya lang ang natabo sa to. Sa natabo man sa iya mga katigulangan sa una nga tiyempo, no? Nga naghimo man sang tinday nga baka nga bulawan. Kag ginkabig Manila ato nga si Yahweh, no? Ang ilang nga Dios. Now, anong bot silingon sini sa mga anong bot silingon sini sa kabilugan mga kabiyanan ka mga utod ko. Kung naton ibutang sa aton nga konteksto bilang isa ka Katoliko nga Kristiyano, ang ginahambal dira sa nahauna nga sugo but silingon nga ang Ginoo lamang amo ang simbahon, wala na sang iban, no? Pag suno man sa ginatudlo sang aton simbahan, no, sudlan tani sang isa ka katisismo, no, ang ginatudlo sang aton simbahan, sang aton Iloy nga simbahan, may mga pagpati kita nga wala gintudlo, no? Amo man do ako isa man sa mga masiling naton biktima nga kalabanan sa aton
nagapati kita sa mga butang abi naton halin ini sa Ginoo. Pero hindi gali, no? Kag ini hindi man ginatudlo sang simbahan. Madamo sa mga porma nga ina. Halimbawa, ang ah, ang pagpati sa mga disparates, pagpati sa mga pamahiin, sa mga panimadon, mga kabayan ng mga utod ko, ina wala ginatudlo sa aton simbahan. Kag ina, kung amon na ang aton nga ginapatihan, pag wala kita nagarely o kung nagatuog gid lamang alone sa aton Dios, nakahimo na kita sang sala. Nga kay ina isa sa mga violation sang una nga sugo sa Ten Commandments kung sa na pulo ka sugo nga man. Iti ang baldira nga ang Ginoo lamang amo ang patihan o kun ang simbahon. Pero nagpati ikaw, halimbawa ako nagpati ako sa mga disparates. Di ako maligo kon Martes, di ako maligo kon Biyernes. Nga wala man lang sang explanation. No? Sa pagid. Kaya subong nagahilapit ang Pasko, no? Mga kabayan ko, mga utod ko. Mayara sa aton nga magbag-ong tuig, no? Naghahanda gid sang 12 ka bilog nga prutas kay para kuno swerte. So, dira pa lang naga-deviate na kita, no? Kung sini kita nga naga-deviate, nagaliko na kita sa aton pagtuo. Kay man, ang logic dira o kung ang explanation dira, wala naton gintugyan ang aton selebrasyon sa Ginoo. Wala naton gintugyan ang palaaboton nga tuig sa Ginoo. Kundi nga gintugyan naton sa swerte sa ngayara nga sa ginapatihan naton didto sa 12 ka prutas, to ka bilog nga prutas. Kag madamo pa sang iban pa. No? So, ano ang butsilingon sini? Dapat naton nga pangatawanan ang aton pagka Katoliko Kristiyano. No? So, nabalang mayara pag nga sini nga tabi-tabi po. Oo, gambal. Si hindi na is sala ginaya nga nakasala na kita na kung magambal kita. No, mangihi kita gambal tabi-tabi po. Ti nga matabi-tabi ka na mangihi kay mo. Inaya nagapakita lang na mga kabayan mga utod ko nga wala kay mo gasalig sa Ginoo. No? Ang ginasaligan mo, ang ginagawa mo nadlo ka to sa taglugar, no? Kay iti siling man sa ako mga nakita man diri sa social media, no? Siguro kamo man ang nagalantaw man da, no, sa punto por punto day Father Darwin Gitgano nga sa mga spirit sa exorcism, no? Ang kalabanan gid nga ginasudlan sang yawa ang mga tawo amo ang mga tawo nga nagatangkilik gid sa mga panimadon, no? Sa mga pamahiin gid. Tingay nga ga-deviate naga-deviate sila sa pagtuo naton sa mahal nga Dios. No, dira nagapakita ng mga kabayan kag mga utod ko. Kag isa pa gid gusto ko pa gid
Hindi lang ina mga panibad-on, mga pamahiin ang kalabanan. Mas madamo pagid mo. Kung tagaan kita sang malaba pagitan nga chimpo no. Aton nga pag-discuss ini. Iti nami gid. Pero sige ibilin ta lang ina sa aton katesismo naman niya. No? Kag sa naman apologetics, may mga utod kita sa iban nga pagtuo no nga kita ginaakusaran kita nila no nga kita nga mga Kristiyano Katoliko nagasimba kita kuno sa santos, nagasimba kita sa santos nga human sa kahoy, human sa bato no. Pero pamangkot nagasimba bala kita, ginasimba bala naton inang mga santos kana inang mga rebulto nga na mga kagayan ka mga utod ko ang sabat wala. Ang aton lang nga ginapakita dira no iti ilaguro makita nga sa aton mga sasulod sa aton mga simbahan no nga may nagaluhod ti pangamuyo ang ibang gatulok dito sa rebulto no naga ang kamot niya nagadaop ang kamot niya nagtakop duwag kabilog no. So ang ilan na yung pagtanaw siguro nga ginasimba naton ang mga rebulto hindi na matuod. Ang aton nga ginahimo dira is pag-venerate o kung paghatag sang katahuran mga kabiyanan ka mga utod no. So sala ina no sayop ina ang ilang ginahambal sa aton kag ginaakusar sa aton. Keti ina ya wala naton wala naton ginasimba ang mga santos no. Halimbawa ni San Antonio de Padua, San Vicente Ferrer, ano pa da ang mga santos ta labi na gid ang mga larawan ni Mama Mary sa aton mga Ginoong Hesus. Why naton sila na ginasimba? We are venerating ginahatagan ta lang sang katakuran. Because nga ining mga santos nga ini, mga abyan ini sang Dios. Pag ining mga larawan nga ini, dapat lang gid ini tagaan sang katahuran. Isang veneration kay ini nga mga tawo nga ni nag-exist ni sila ang gina-forbid no ang ginadumilian sa napulo ka sugo hindi ka mag-amuna, hindi ka maghimo sina ang atong mga bagay ay nga wala nag-exist no. O kung ibutang naton sa sinauna nga mga Griego, sa mga sinauna nga mga Romano, may mga Diyos-Diyos sila day Jupiter, day Zeus, day Athena, ano pagida, ano pagida nga mga Diyos, Diyos kag Diyosa, ina sila wala sila nag-exist. Amo na ang ginadumilian sang Ginoo. So, ang ginakuan sa aton diri sa Exodo Kapitulo 32 nga dapat kita magsimba gid lamang sa nagaisahan mo nga Dios. No? Ang Dios naton may tatlo ka personas nga mo ang Dios Amay, Dios Anak, ug Dios Espiritu Santo. No? Amoy na aton nga kuan subong subong adlaw mga kabayan mga utod. So dire kita nagatakop sa aton nga pag basa sang Exodo Kapitulo 32 sa subong adlaw ngayon. So takpan ta ini sa kamalipot nga pagpangamuyo.
Pangamuyo sa tapos magbasa sa santo sa kasulatan ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Kristo, Dios no nga agalon, ikaw ang pulong sang kabuhi, nagato ako Ginoo sang kamatuoran. Apang dugangi ang akong pagtuo, ganigugma ko ikaw, o Ginoo sang dalan, sa bugos ko nga kusog, bangon nagmando ka sa amon, nga sundo ng imo mga sugo. Nagapangamuyo ako sa imo, o Ginoo sang kabuhi, ginasimba ko ikaw, ginadayaw ko ikaw, ginapangabay ko ikaw, pag ginapasalamatan ko ikaw. Sang imo regalo nga among santo sa kasulatan, upod ni Maria, akong tandaan kagalungan ng imo pulong sa akong kaisipan, nagpamalandungan sa akong tagipusoon. Jesus amon agalon, dalan, kamatuoran kag kabuhi, kaluoy kami. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So amo ito mga kabyanan kag mga utod ko, ang aton nga pagtalakay, ang pagbasa naton sang Exodo Kapitulo 32. Kita ay naman kita sa masunod nga adlaw nga mong adlaw sang Domingo para naman sa aton sa naman ka programa ang Katesismo sa Hiligaynon online. Ipangamuyo nyo gid ako mga kabayan ka mga utod ko nga kabay nga maka-live kita sa o kag maka programa kita sa amo sila nga adlaw. Madamo gid nga salamat sa liwat sa inyong pagsuporta sa aton nga magamay nga ministeryo. Kag kung ikaw nga nagalantaw sini ang wala ka pa naka-subscribe no sa aton nga YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading, palihog pindot sang subscribe button. O nga updated ikaw sa mga content nga akong nga gina-post labi na gid ang mga videos. Kag amo man sa aton nga Facebook page nga mo ang Pulong sa Dios /Hiligaynon Catholic Bible Reading. Liyog lang pindot sang like button na good updated man ikaw sa mga content nga nga gina-post diri sa aton nga Facebook page. Madamo gid na salamat ninyo mga kabyanan sa mga utod ko kay Ginoong Jesucristo. Salamat kag saliwat. Pro Deo et Ecclesia, para sa Dios ka sa simbahan, ako si admin ninyo. Salamat gid.